Ginklaro sang National Commission of Senior Citizens on Western Visayas nga cash gift kag indi cash assistance distribution ang ginpatigayon sa distrito Sangharo kahapon nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay National Commission of Senior Citizens on Western Visayas Regional Director Ann Rapunzel Rara Ganzon, iya ginpahayag nga gintawag ini nga cash gift bangod regalo ini sa pila ka tuig nga serbisyo kag sakripisyo sang mga senior citizens nga nagbantay, nagpalangga kag nagatipan gid sa ila nga mga pamilya. Dugang pasini nga natigayon nga mahatagan ng 639 ka mga eligible grantees nga senior citizens sang syudad nga nagaedad 80 anyos, 85 anyos, 90 anyos kag 95 anyos ang nakabato na sang 10,000 pesos. Para sa mga centenarya naman o kung senior citizens nga nagaedad o kung sobra pa sa 100 years old, nakabato ng mga ini sang 100,000 pesos. Ang mga grantees nga wala nakapadulong sa distribution area, ang ila mismo nga pagadulungan o kung pagadulungan sila sang cash gift. Nagpahayag man si Ganzon nga may magluwa sa cash gift. May yara man sila sang iban pa nga programa nga para sa senior citizens. This is not actually a ayuda, this is a gift. Benefit ini nila or gift ini para sa ila for reaching the milestone age. But nevertheless, we do not stop thinking of possible initiatives. First, ng mga initiatives kag mga lihok no, nga unique sa iban nga mga rehiyon para lang gid sa pinalanggan nato nga lolo kag lola. Kabay pa nga gamiton nyo gid ini para sa inyong gid nga needs, no, sa inyong bulong, sa inyong gatas, kag sa kung anong uyo nyo kaunon, kag kung gusto nyo man iambit ini sa inyong nga mga kapuhan, no, babatian ko masami sa mga apo, gaan ko ang apo ko sa ila pag-eskwela or what. So, kabay pa, sa mga kabataan naman, kayong iban diri ang nagakuha ang ila representante, kabay pa nga ihatag nila kay lolo kag lola sa ila ginikanan, ining kwarta, no, kay para gini sa ila.